Apektado ang apat na kapamalay matapos nga natiphag ang duta sa barangay Buga, Leon, Iloilo kahapon nga adlaw Setyembre 17 bangod sang padayon nga pagbubo sang mamunog nga ulan. Sa interview sang Bombo Radio kay Josephine D. Andres, residente kag isa sa naapektuhan, ginpahayag sini nga sang ulihi nga pagbubo sang ulan, gulpyada nga nagtaas ang tubig sa suba. Bangod sini naghumok ang duta kag ginabab sini ang mga pamalay nga yara sa ibabaw sang pangpang. Suno kay Andres, sang tuig 2018 pa sila nag-estar sa amo nga lugar kag kada mag-ulan na budlayan na sila bangod perme nagakatabo ang pagtiphag sang duta. Ginahingyo naman sang mga residente nga hatagan sang prioridad sang lokal nga gobyerno ang ila lugar bangod sa potensyal nga peligro sa ila kabuhi kag kahimtangan, labi na kung magpadayon pa ang mamunog nga pag-ulan. Sang nagigad niya bulan, di ba, nagbaha. Tapos natiphag na da sa may gilid gid una ang gilid na gid ka kwarto. Amo na nga mga ano ka kwarto ang gamit namon sa kwarto ginhali namon diri sa sala na lang. Muni wala na choice, mangita kami sang ano namon hindi na namon gid istaran mo. Si Josephine D. Andres ang residente nga naapektuhan.